Lolo, ginreklamo nga nagma-oy sa asyenda sa Talisay City. Agud ma-umpawan sa kahulugbon, Lolo, nag-jogging sa presohan. Yaring balita exclusive. Sa sulod sa magamay nga karsel sa Talisay City Police Station, nakuha pa mag-jogging ni Lolo Roberto Flores. Ang iyatuyo, ipakita sa publiko nga mas nauyunan sini nga mag-exercise kag hindi magpahubog suli sa aligasyon sang iya kaugalingon nga utod. Ang laki naman, tawa mo ginaya, natural yun man na. Dahil ang tao may problema mo. May problema ng tawa mo na mapagwa gina. Suno kay Flores, nakainom lang ini sang magamay kag ginkakibot nga ginpatawgan pulis kag ginpulihan sa ilimnan. Apang sunod sa Talisay Police, ang 60 anyos ang nagtugas sang kubuson kag ginamo sa Asyenda San Juan Locsin, Barangay Dos Hermanas kagabi, nga nagresulta sang bagras, pilas kag mga hanog sa lawas ni Lolo. Yung ka bambasa nga problema ko yung sakto, pagwasbong, di pa. May tago pa. Ginalauman ni Lolo nga mapasaylos ang iya utod kag mga himata. Promisa sini nga hindi na magliwat pa. Panugyan sang Talisay Police sa mga nagarelax-relax, dalat tagay matapos ang malawig nga adlaw sa kampo. Hinay-hinay lang agud hindi mag-jogging padulong sa presohan. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.